"26-year-old pa lang si J.R. Florentino sa Barangay Santa Cruz sa Banwa sa Murcia. Gindiagnose na siya nga may glomerulonephritis, isa ka klase sang kidney disease kung sa diin na damage ang glomeruli, ang gagmay nga mga filters sa sulod sang kidney. Nagpinsar siya nga may diferensya ng iyang alawas kaysa isa ka gabi, makawalo siya ka beses nga nagabangon para magpangihi. Ang una kong concern nga ginabatsyag, dugay kuya pangi, frequent urination. Oo, damo lang concern ko noona kay do hindi ka katulog kung gabi, dudugay ka bangon pangihi. Amo na nagpa-check up una sa sa may urology. Tapos requestan ko nila ultrasound. Pagkakita sa ultrasound, dito nakita nga kidney may damage na sa bala. Nakikita siya sa nephrologist, isa ka espesyalista sa kidney. Nagtingwa pa siya mag-change sang diet kag maghagan-hagan sa pag-inom sa makahulubog ga ilim nun. Pero wala na maumpawan pa ang iyang baga. Sininga 2025, ginhambaran siya sa iyang doktor nga si Dr. Jerome Pepinco nga may duwa siya ka mga options. Magpaidalom sa hemodialysis o kung mag-undergo sa kidney transplant. Nahulog na abi ang iya balatian sa kidney failure. Suno kay Dr. Pepinco, basta gani mag less than 10% na lang ang functions ng kidney, gina-advise na ang kidney transplant o kung dialysis. Siya sa less than 10% ang kidney functions, ang duhagid ka kidneys. 10% na? Yes. So, amo na siya. Kaysa stage 4, gina-prepare na to, no? Between 11 to 29%, gina-prepare na ang patient for kidney transplantation. So, once they go less than 10, amo na nga gina-advise na natin for kidney transplant. For dialysis rather. For dialysis? For dialysis, yes. So, or kidney transplant. duha, pili. It's Papili. either ma-dialysis ka or ma-transplant ka. Yes. Si JR may cock farm nga amo ang main source ng income nila. Sa bulig sang iya pamilya, ginpreparahan nila financially ang iya nga transplant. Pero hindi malipod nga nagalalain man siya. Paano abi kay 32 anyos pa lang siya pero amo na sindi ka seryoso sa balatian nga iya ginaatubang. Ganit nagpensar siya nga kung pwede palang tani balikan ang sanguna. Balikan niya kag bag-uhon ang tanan. Aminado siya nga wala siya nagakaon sang utan. Kag high school pa lang siya, grabe na siya magkonsumo sang alcoholic drinks, beer man o kun hard drinks. Kaya nga, ang lifestyle ko, bisir sa una, plainom ang kumo. Plainom ka? Oo, plainom. Tapos, since high school, kaya sila nung ang pagkaon bala. Karne, baboy, manok. Wala ko kakaon-kaon. So, nautan niya mo. Wala kang utan? Wala. Karne? Oo, karne, manok, baboy lang na tanan niya. Baka pala inom? Kan saan ako kainom doon lang? Oo, halos sa lalaw. Pero natabo na ang natabo kag ginaatubang niya na ang konsekwensya. Luyay niya pa nga mabuhi para sa iya nga misis kag duha ka mga magagmay nga kabataan. Maswerte siya kay wala siya ginbudlayan sa pagpangita sang kidney donor. Nang compatible kami. Anong relationship sa iya? Hindi, natawo naman sa farm daw ganda sa ngamon manok. Tawo niyo sa Oo. So pag-check sa iya, pwede. Oo. Kapag Nami ngamon nga compatibility nga duha. Daw mag-uto ng ngamon nga mga test man. Ay, So, grabe. Kumbaga meant to be. oo, siya ganyan. August 11 sini nga tuig, 1 month ago lang, ginpaidalom sa kidney transplant si JR. Matapos ang 8 ka oras nga proseso, nakabugtaw siya nga daw sa wala lang may natabo. Nagapasalamat siya nga natagaan siya sa second life. Pabugtaw mo, ang first kilogram ko, pasalamat. Pasalamat ko nga na-transplant na. Kaya ang pinsar ko sir sa kadamdamo sang dialysis patient na gusto mag-transplant, isa ko sa nagaan chance nga ma-transplant. Oo. Nga mas napadali, may donor, may bisano paano, may gasto, daw muna blaw. Nagapasalamat man siya nga may kidney transplant na nga gina-perform sa Riverside Medical Center diri sa Bacolod City. Dako og kuno nga bulig nga yara lang ang iya nga pamilya sa tupad niya antes, samtang kag pagkatapos niya magpaidalom sa sini nga proseso. Siyempre, sir mo ang suporta sa pamilya mo, ara. Amo naman sir importante sa aton mo suporta sa pamilya bala. Ara, wala ka na ang emotional, ara. Do hindi ka na kung sa Manila, bisir maboarding ka pa to, mamniti.
Di mayo ko nang imo process guys, 2 weeks lang, di pila ka bulan bala. Dahil niya kung nari ka din sa Bacolod, at least siya kung di lapit ko sa pamilya ko, ang suporta niya ara sa akon. Subong, mas disiplinado na si JR. Mas ginatagaan niya na sang importansyang ialawas. Mas naapresyar niya na ang pagpalangga kag suporta sang iya pamilya. Kag, ginakabig niya nga isa kadako nga pasalamatan sa Ginoo ang pagpalawig pa sang iya nga kabuhi. For more inquiries, party sa kidney transplant sa Riverside Medical Center, magtawag lang sa number sa inyong screen.